Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Desyembre 7, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Gindakop sa baybas operation na nagaaligar nga ginkastigo sang kapulisan. Negros Occidental ginahulat ang instruction angod sa nag-expire nga AstraZeneca vaccine. Sa balita national, petisyon batok sa kandidatura ni Marcos nagsaka na sa 8. Herd immunity nalabot na sa 23 ka highly urbanized city. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Pabakuro ng immune system para may ibato sa mga masakit. Yes, mayong gabi. kompleto, may dasigang proseso. Golden Sun Finance Corporation nahamteng sa corner LN Agustin Drive kag Lopez Inas. Discuss and advance Merry Christmas sa tanan nga mga netizens kag naka-tune in subuang sa aton sining social media accounts, of course ang Aksyon Radio Bacolod kag ining Aksyon Dale Salazar. Naga-stream ka man subong simo sining ano. Nga Share ko lang Aksyon Dale. gin-share mo lang. Ikanami action may nagawa nga advertisement. So, salamat gid. Sa live din natin mga in-stream ads. So, thank you so much. I-recognize na lang pala natin ka mga, kumbaga, mga una, no? Sa atong sining newscast si Christine Villalobos. Mayang gabi dira sa Imudza. Pila ni sa action si Ma'am Christine? Si Ma'am Christine, I think mga ano... Gaskwela pa ni siya? Dang mga batch siya na... nakon. Dira. Mga 27 to 28. Doka barkada lang gali. Sige, mayong gabi dira si mo Ma'am Christine, si Donis Lusaran, mayong gabi kag si Ma'am Homa Lumena, nagalantaw man sa aton tonight actionan. Yes, Aksyon Dale. And syempre sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor, no, from diin man kamo nga bahin sa Negros Occidental, Bacolod City, and also from outside the Philippines, 'di ba? Kay mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa mga luwasang pungsod, kapin pa halin blaaga hasta gabi Aksyon Dale, 'di ba? Sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon, si Sir Alex Montesa, si sino pa? Sir Eddie Laus. Sir Eddie Laos sa may sa may King Town na Victorias with Nanay Isabel niya, no?
Sino pa? Sir Ray Baryoga. Si Sir Ma'am Cabarles, Wilma Cabarles, kasi Sir Martin Aliling, mayong gabi dira sa inyo. And sa mga first time nga mag-monitor sa aton sa evening newscast, it's 6 p.m. until 6:30 in the evening. And pwede ka mo makakomment sa inyo sa mga greetings sa aton sa Facebook Live. Nga comment section in every commercial break, samtang commercial break kita sa radyo, ginahatagan namon sang gina-recognize or gina-greet naton ang mga netizens naton nga nagapadala sa ila sining mga mensahe kag ginasabat kung may mga inquiry kag kung meron kami sa mga ideya sa inyo sini nga mga pamangkot. And may update sa Action An siya sining upcoming promo. Upcoming promo. Sa mga wala pa nakabasa, go na danay view na da sa may sa Aksyon and Defensor nga page para mabala nyo. Actually, can share ko man sa sakon nga personal gid nga Facebook account kag sa Energy Fans Club para ma-update ang aton yung mga ka-aksyon, di ba? Inablang nagapamensar da subong kung ano ang ila preparasyon. So, ang akon nga, di ba, advance ang ihatag, wala pa ko may napamensar kung ano nga games. Pero sige lang i-update ta lang kamo, monitor lang sa sa page nakon kay para updated kamo kung ano ang pakulo. Si Action Dale kahapon nag-share sa sang iyaman nga pakulo ti akon to follow, di ba? Wow. Pero at least aware na kamo kung ano ang inyo nga ma-receive, di ba? A basket of mga grocery wala nga ginagamit or panglulutuon kumbaga para sa Pasko. 'Di ba? Kung naga-monitor ka kag nagka-lantaw ka man or nag-like and follow and share ka sa ako nga Facebook page, basi ikaw na dira ang akon nga mapilian. So go. Char. Oo, nagapamangkot sa Action Dorel, pwede ka join. Ay, bawal si Action Dorel. Ay, bawal sa Action Dorel. Overqualified. Overqualified ka na. Abisan nga ni ako magulang, overqualified. Dapat gawro, ma-sponsor niya siya sang Dorel C. Oo, feeling ko man. Sige, padayon lang mga ka-action sa pag-comment sa inyo sa mga greetings. Mayang gabi lang dira kay Joseph Pacifico. Good evening, Action Radio, watching from San Enrique. Madamo gid nga salamat. Sige, ang mga member Gilising Energy Fans Club, nalantawan gali. Ikaw updated ka sa sa group chat sang EFC. May ara sila sang Christmas party. Sana nato ganyan. Makon mo lang naman ko siya ulag sa tanan sa. Wala ko pa na view. Ha? Ay, backread ko later. Bala ka da ya. Sige, backread ko later. Bisan wala ko to pero kabalo ko. Backread ko later. Actually, kay kisa ginamute ko ako ng mga GCs kay loaded na gahang akong cellphone. Amo man ang reason sa kay Dennis kung magsunggod da siya, pasensya gi Dennis Oo, kay ang actually ang akon bidamo na ko mga mga group chat bala. That's why nga pang try ko man pang unload kay naghang nagligan na akong cellphone. That is why Action Day. Maski sa Action ani gahang siya, wala nagaload ang pictures. Kay damo na ko. Wala hindi man Char. Yes, sige dugay open ko ang mabackread ko pero kung ano man gid ako dira nga papel or obligation go ko Ikaw ko lang sa lechon. Manok. Ama mo go ka. Ikaw ko sa lechon. Manok. Pwede manok. Sige, standby para sa mga balita lokal. Sa aksyon! Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Eksklusibo nga nagpanugid sa Action Radio Bacolod ang pag-aligar sing sa ka-suspect sa drug bypass operation sa Bago PNP nga inanggin kastigo kang sang nagdakop sa iya nga kapolisan na ang kagreklamo ging kilala kay Ronaldo Ibanez, 35 anyos, soltero kay nagapuyo sa may Bangga 15 barangay Kalumangan na syudad sang Bago. Suno kay Ibanez halin siya nagtamong sang iyang hearing sa Hall of Justice sa Bago kay nagpadulong sa merkado agud magkaon na upod ang abyan nga kilala kay Oka. Ginpahayag sang tagreklamo nga nalit lang siya gintudlo sang asset sang pulis kay ginpasibangdan nga nagabaligya siya sang illegal nga droga.
Panisayon pa sini nga inigin na palapitan na sa mga otoridad kagin pusasan kagin aligar nga ginbutangan sang 8 ka sachet sang ginapatayan shabu ang iya sini nga bulsa kag kwarta nga ginabanta 800 pesos sang yara na sa estasyon sang pulis ini siyang ginaligar gin kastigo agud akuon ang amo nga mga shabu. Ginaligar pa sini nga luyag niya nga magpa-drug test apang hindi luyag sang kapulisan na. Anda ini kang iya pamilya nga magpasakas ang kaso batok sa pulis. Si Ibanez sinilang nga tuig nakagwa sa presuhan sa may Muntinlupa sa kaso nga pagpatay kag may ginapangtubang man nga kaso sa ginaligar pagpangawat. Handa ang bago PNP nga tubangon ng panumbungon ni Ronaldo Ibanez nga inigin kastigo sang iya kapulisan. So no sa hepe nga si Police Lieutenant Colonel Joe Malong, wala sang kamaturan ang mga aligasyon ni Ibanez. Dugong pa, ina ang masami nga aligasyon sa mga nagakaladakpan agod pangapinan ang ilang kaugalingon. Palayag pa sang hepe, normal nga investigasyon lang ang ginhimo sa iya kangay sa pagkuha sang kompleto nga background sini. Ginhimo tigman ni Malong ang aligasyon nga hindi sila luyag nga i-drug test si Ibanez kaysa pagkamatuod ang sospetsado among hindi gusto. Pagklaro sang hepe, ang sospetsado madugay na nila ginamonitor sa pagbaligya sang ilegal nga droga kag ginakabig ini nga street level individual. Karon sini ginahulat sang bago PNP ang formal nga reklamo kontra sa ila. Sa iban nga balita lokal, person of interest ang kapulisan ng live-in partner ni Dennis Aranas nga nasapuan patay sa may Palangka Road, Barangay 2 sa Bacolod City kay inasang aga Desyembre 7. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendo ng hepe sang Police Station No. 2 sa inisya nga pagpangusisa sang kapulisan ginpahayag sang himata ni Aranas nga nagdigad nga simana may paglalisay ng natabo sa biktima kag sa live-in partner sini apang wala sila sang ideya kung ano ang kabangdanan. Ginpahayag sang kapulisan nga ginpalayas sang live-in partner si Aranas sa ila balay kag nagaliho-liho na lang sa dalan na. Ginpahayag man ni Pendon nga iya pa usisaon kun bala may record si Aranas sa Police Station No. 2 nga masami nagatambay sa barangay sa isa. Sini siya nga pagpangusisa may pilasa sa natuo nga baga si Aranas tugas sang pagpangbuno. May posibilidad man nga sa lain nga lugar ginpatay ang biktima kag ginbilin lamang sa reclamation area. Sa iba nga balita lokal, ginahulat sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental ang pinal nga instructions ng Department of Health kung anong himuon sa 14,920 doses sang expired AstraZeneca COVID-19 vaccines. Sino kay Dr. Claudelia Josefa Pabilio ang in charge sa Provincial Health Office Cold Room Facility, ini nga mga bakuna ang nakatago sa storage facilities ng PHO matapos nga mag-expire sa nagdigad nga Nobyembre 30. Dugang pa ni Pabilio, posible pa nga mausar ang mga bakuna bangod sa palayag sang DOH. Sa televised briefing nagdigan nga Biyernes, ginpahayag ni Health Undersecretary Mierna Kabutahe nga ginakonsiderar sa Pilipinas ang pagpalawig sa shelf life o kung shelf life sa COVID-19 vaccines. Matapos may baluan, nga linibo ka mga bakuna nga AstraZeneca ang wala mausar kag naglapaw na sa original expiry dates. Sunod pa kay Kabutahe, posible nga sundon sa Pilipinas ang ginhimo sa Canada nga pagpalawig sa expiration dates o kung shelf life sang AstraZeneca vaccines sa sulod sang pila ka bulan. Bangod suportado man sang scientific evidence. Ang 14,920 doses expired AstraZeneca vaccines ang kabahin sa 45,300 doses nga nagabot sa Negros Occidental nagligad nga Nobyembre 8. Ang vaccines right now are being kept sa storage facility. Nahulat lang kami sa signal or whatever instruction from central office. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Claudelia Josefa Pabilio. Nagalaw naman ang Progressive Alliance of Capital Employees o CONFEIS nga maanunsyo na ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang kantidad sa dugang nga Christmas bonus sa mga empleyado sa gobyerno probensyal kadungan sa ika-62 nga kadlawan sa mabot ka Desyembre 13. Sunod kay Vice President Renelo Laschere, ila ginapaabot ang maximum amount sa Collection Negotiation Incentive o CNI, Productivity Enhancement Incentives, Incentive Benefits for Exemplary Service kag Service Recognition Incentive. Una na ang ginpanagtag ang foreign bond pay kag 5,000 pesos nga cash gift. Nagligad nga 2020 40,000 ang ginbaton nga bonus sa Care Capital employees. Ginpahayag man nila Sierra nga magasaulog man siya sa kadlawan sa Desyembre 13 nga mo man ang adlaw sang natalana nga Christmas lights on ceremony sa Kapitolyo.
Sa katapusan nga balita lokal, natala ng recall ang mga security details sa mga elected officials sa 2022 nga eleksyon sa pag-umpisa sa gun ban sa Enero 9, tubtob Hunyo 8. Pero sunod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya, pwede maka-file sa exemption kung may mga pamahog sa kabuhi kaga ini ang pangabay ang ipadala sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Ginpaatag ni Kanya sa tion nga ma-recall na ang security detail, ang elected official pwede nga magkuha sa iya kaugalingon nga security pero may ipatuna o kon may ipatuma naman nga gun ban sa pag-umpisa sa election period pero sarang maka-apply para sa exemption. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsibility. We are back mga ka-aksyon sa atong sining nga pagpangalagad karon nga Tuesday night. Good evening lang kay Maria Teresa of Felenia. Good evening Action Dale. May message gali si Madam Wilma Cabarles. Check out aksyonan kay Domera dira sang birthday. Action Dale, good evening. Belated happy birthday sa duwa ko nga hinablos nga sila ni Verhilo Jake Alota Cabarles sa December 4. Kag Clariza Mitch Alarkis, sakto ni pag-pronounce, or Alarcis Cabarles ang December 6. Happy birthday sa duwa ni mo na ka mga himata, Madam Wilma Inocencio Cabarles. Tia Kim Iriman, good evening. Naga-monitor siya. Tapos kinada sa imo nga, Module. Module. Sa kay Sir Melanie Oligo, good evening man. Kay Sir Ray Baryoga sa liwat, good evening. Dira sa may, Pandanon DSB. Mag-ano ka mo, Sir Ray Baryoga, kag ni Ma'am man,
Ni ma'am, sino ka nga ito nga ginistoryan ka gina? Si Ma'am Cabarles. Ang edad ba lang ni Mangkot mo ka Si Ma'am ginasakon? Christine. Oo, Ma'am Christine Minyas Villalobos. Mag-ano ni sila nga duha man. Oo. Ay na nga pala mangkutanan sila lang makasabat. Char! Sige, actually, ginabackrate ko ang Go Christmas Dale! party Kaya mo na event. Dale! Yeah! Nakita ko si Doc. Nakita ko si Ma'am, Vanessa Mayo. Good morning/good evening. Dito sa ila good morning, diri sa aton good evening. Diba? Action Dale, wide awake kami, time check is 4:28 a.m. here in Rochester, Minnesota. Ang balyag Dale nga aga pa to sa ila. 4:28. Laban. Laban. December 17, timing day off ko. Ay, gano'n, may katuan ko gali. Ikaw, di ba December 17? Oh. Ako na gani, ako nang ma-off mo. Nga. Naman ko reduction naan. Wala man ko kagina ko malang nalantawan sila ni Aksyon Dorel. Sige, Wala man sige, sila ganin gani Dorelins. Nalantawan ko lang. O, diba? Marites lang gid kuya, Char. Sana all. Sige, And, of course, be a member sa ARB community, mga ka-aksyon. And pwede ka mo dila ka-post sa inyo sining mga newsworthy nga mga events sa inyo sining community or makashare dira sa pwede naton ma-post sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Madamag na salamat sa tanang star senders sa DYEZ. Ano kadamo sa ila? Ano naman? Wait. Ito kadamo sa ila, Send stars, chuchu. Ano to man? Wala ko na nakita. Thank you so much sa mga nag-send sa liwat ng ilang mga stars. Din na to. Hindi ko na makita. Action din. Makita mo pa da? Waay na. Kawala na siya ga-load. Ako, wala naman sa galod. Ano nang nangyari kay Globe man? Sige, kay Everyday Action may mga nag-request ng mga members ng ARB community. So, madamagid nga salamat. And so far, mga buot dira sa mga mga miyembro ng ARB community nag-follow gid sa aton sa mga guidelines. Yes. Okay na nila mag-follow karon i-ban na sila na Action Dale. Ano na to galing imo nga update? San o ka kuno? San Yes. o ka pa? Stay tuned lang kay ara na manugabot na. Manugabot. Mati ka nang nintulong na Simple lang to ako maka-action na at load card lang kay mga extra kita mga load card. And then, guess nyo lang kung ano ang unod sang akon nga. Ay, wala di akong Tumblr. Ars dalom. Feeling ko start ka na subong. Hindi, kay tubig lang yung unod. Ay, gitsugid. Tubig lang, syempre, dasing na karon, no? So, i-guess lang nila mga ka-action na, soon, sa Aksyon Dale Salazar nga Facebook page, mayroon kita sang pag-giveaway or gamay nga pamaskwa. Through load lang ang atong sining nga premyo. So, simple lang ida. I-guess nyo lang gid anong unod sang akon sining nga Tumblr, mga ka-action, dapat specific ang inyong sining answer. So, stay tuned na kamo. Once makapuso gani, unlimited nga answer hasta nga makuha ninyo ang sabat. No? Once nga... Wala na ko naka-intra. Pwede, pag gusto action na ano. Lima ka lang ako pagpilion. Pilion. Kung sino dirang una ko nga first gid nga nag-comment. Unahan ko si Dapat, Dor. Si Dor, isa dahil ginaunahan niyo ko. Dapat insakto gid ang sabat kag specific. Nan. Bali, pag abot mo, ibuksan ko na tayo. Oo. So, once nga may makakuha na sa correct answer, i-update lang atong sining nga caption and then, syempre, i-forward yung premyo para mainit-init pa. Ang ako, yung galing nga problema, kung mag-grocery ko, Action Dale, sino ako yung manong-deliver? Dami mga kalayuan. Go na sa meet-up. Pwede na sila maka-drop by diri sa Aksyon Radyo. Sige. Pwede man ko maka-drop by. Gali ko na sa Aksyon Radyo. Diba? Ang mga winners. Kaya pili ko mga 10 negro kayo. Grabe ka naman mo eh. Depende. Pero kung mataganta ni SM, pwede ba na? Kalain. Di ba ako may support? Kinanglan mag-ano ka mo, mabulig ka mo sa akon para madugang-dugangan. Sana all. Para madamo-damo ang aton nga matagaan. Diba? Sige.
Okay man, Action Dale. Of course. Sana mo ba ko nga iyaga doon sa imo nga, vlog. Ay, by the way, ano naman? Like, follow, and subscribe sa vlog ni Action Dale. Ano yung ngalan mo? John Dale ang John Dale Salazar. Yes. Follow nyo na da. Kay, ma-decide ko dapat na makita sa promo, mga subscriber lagi. Ay, subscriber ko to ba? Follower pagid ko. Tapos, bisan wala ko nag-view pagid ko. Sige, advance nga announcement na dapat subscriber. Kung correct answer mo, kung hindi ka subscriber, subscribe dan. Gamay nga support sa mga local reporter. Standby kita mga Aksyon sa aton sining mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kundi. Nasang mga balita national, nagsaka na sa 8 ka mga petisyon ang in-file sa COMELEC para balabagan ang kandidatura ni Ani Senador Bongbong Marcos Jr. sa pagka-presidente sa 2022. Hindi matapos nag-file man sa petisyon ng grupo nga Pudno, mga Ilocano kon Real Ilocanos nga nagapangabay sa COMELEC nga i-disqualify ang anak sang anay diktador sa masunod nga eleksyon. Ginpahag sang grupo ang tax evasion conviction ni Marcos nga ila ginapatihan ground nga hindi pwedeng magpapili para sa public office. Ang petitioners ang ginatiglawas ni anay COMELEC Chair Christian Munsod. Sa nibluan, may 7 kay banpang nag-file man sang petisyon sa COMELEC nga i-disqualify si Marcos o kung i-deklarar nga nuisance. Una na nga ginpahayag sadto sang kampo ni Marcos nga tanan nga kaso nga ginapasaka batok sa anay senador ang political trash. Nalabot na sa 23 ka highly urbanized cities ang herd immunity batok sa COVID-19. Suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo, naglabot na sa 70% ang fully vaccinated sang 23 ka syudad. Ini ginanakipan sa mga syudad sang San Juan, Mandaluyong, Pateros, Marikina, Taguig, Pasay, Las Piñas, Parañaque, Manila, Muntinlupa, Makati, Valenzuela, Quezon, Navotas, Pasig, Malabon, Caloocan, Baguio, Angeles, Iloilo, Lapu-Lapu, Mandawi, kag Davao. Sa datos sang Desyembre 6, naglabot na sa 38,699,023 ka persona sa bilog nga pungsod ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 37, inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Desyembre 7, 2021. Salubat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day la Salazar. Mga ka-aksyon sa din kaban sa Pinas, labuton ka sa nga amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Casting Company sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.